magalumon nga kalangitan may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanagom. Ang ikaduha nga low pressure area ari naman siya ang iya lokasyon 205 kilometros ang iya kalayon namin na sidlangan sang Surigao City sa Surigao del Norte o kon mga kapin 125 kilometros sa nasidlangan sang Giwan, Eastern Samar. Ang iya nahamtangan is 11.0 degrees north latitude, 126.9 degrees east. Ari saya nagaepekto sa Eastern Visayas, Central Visayas, Region 8 kag 7 kag Caraga, Northern Mindanao, no? Ang idulot yan man ni amon man ni magalumon ang kalangitan may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanagom. So parehas na LPA nga duha. Okay. Ang katatlong weather system ta nagapabilin sa gihapon ang prevailing dominant weather system nato na muning northeast monsoon. Amihan. Ukon hangin abihan nagapikto sa Luzon, no? Diri sa Cagayan Valley, Calabarzon kag Aurora idulot yan ang magalumon nga kahawaan nga may pagulan. Subong man ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sang Luzon naga-influensya man sa gihapon ang northeast monsoon. Pero ang tiyempo nila may pagulugal lang ang kahawaan hasta nga magalumon ang kalangitan nga may mahinay o kon manipis lamang nga mga pagulan o kon pagdulot-aliti. Ini ang duha nga na-mentionar ko northeast monsoon ang epekto. Sa aton tapong suran forecast wind naton kag sa ukon sa direksyon sa hangin kag ang coastal water shorelines naton ang kabug-usan sang aton kapungsuran, okay, naupod kita diri sa Western Seaboard sang Kabisayan. Ari kita na paidalon sa may kasarangan. Pakadto sa Naminhan na Sidlangan, pakadto sa magahalin sa direksyon Naminhan na Sidlangan, pakadto na Sidlangan northeast to east. Kag ang kondisyon sang aton kadagatan ara sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balon sa aton baybayon sa probinsya. Ang aton wave height 1.2 hasta 4.0 metros. Okay. Ang aton nga astronomical height. Kan why sang tsansang ining LPA ni mangin bagyo? According sa pag-asa daw wala probability nga ma-forma ini siya kung ma-intensify sa isa ka bagyo, no? Kay unfavorable condition. Damo galom sa Northwest Pacific Basin daw hindi favorable. Puwerte katugnaw da sa dugangan pa sini northeast monsoon nga matugnaw kung gabi. Wala siya sang kung negative siya o kung positive siya kinahanglan negative ang partner mo. Parehas male and female. Di kung parehas ka mo male, siguro ka bugnaw. Di white chances White chance Oo. So Kaya sa magneto may negative, positive subong man sa electrical lines naton. So why subong daw as of now, as of the moment, why kita sing natanaw nga bagyo nga masulod sa pungsod? Wala gid. Mayo na. Mayo. According sa pag-asa. Pero may nagagawa sila nga vlog sa YouTube nga daw siling nila kuno may mong isa ka bagyo. So ang authorities sinang State Weather Bureau lang pag-asa ng aton sandigan. Correct. Hindi tama pa kulbaan na ida sa mga ginabutang dira sa aton nga mga social media kabalo ko naman, ano? Oo. Sige. Okay. Sige. Boy. Gan. Sige, salamat gid Sir Gani Republika sang PDMP. Action Radio Philippine Standard Time las 6:55. Sa aton pagbalik istoryahan ta ining 800 ka mga JOs nga pangkakason sini nga tuig. Mabalik kita sa Action Firing Line pagkatapos lamang sini. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature.
Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang Las 7 kita mga kaaksyon. Okay, so una naton nga isyu pagkadalon sa inyo ang ining 800 ka mga JOs sang syudad sang Bacolod ginreport pang kakason sang Benitez administration sining tuig. Dumduman ninyo mga kaaksyon, abi niyo ang aton mga JOs na naglambot sila masubra 3,000 to 3,500 ni sila bilog nga nagtrabaho right after nagpungko ang bag-ong administrasyon ni Mayor Albi Benitez. Now, ining nagpulungko nga mga JOs kadamo sa ila sang wala maswelduhan, no? Wala maswelduhan. In fact, ang iban sini since October, way maswelduhan, November hasta mag-December. Pero dasa ining hingapusan inadlaw sang December, daw ginhingagaw nga idiyahan nga maswelduhan ang mga JOs. Makmuimo yang 3 bulan nga way kasweldo. Isipab la ko na. So kita gani nga mabatsagan ta na bla nga 15 sa kinsinas lang gani, isa lang ka kinsinal, di bla aksyonan. Pag 3 lang, pag 14 niya, may pato ni payroll. 15 lang inakadlaw. Kuha na ta, dali na ta. Ay, ni sila iyaho, 3 bulan. Ti ang nagwa subong, pangkakason ng 800, kaya daw isang budget para sa ila. No? Ara si Action Dale, no? I-check dugay ang report ni Action Dale Salazar. Angot sining pagkakas ang sining ang mga JOs. Ang gusto natin may buluan pagid, nano ni sila. Naswelduhan ni sila, nahingagaw sa itong Disyembre, sos, subo ang Paskwa mo sina, masubo ang bagong tuig mo ya,
nga after more or less 3 months, way ka pa yung nakabaton sweldo. Di pilagin man ang sweldo sa aton JO, to be exact siguro is 9,990 something, 9,900. Lapit abi Gismel, ti kung nakaubra ka be sa bulan, ti ano ang imo yung kung ka na swelduhan after 1 month, anong himuon mo? Kundi nga manghulam ka, di ba? Mangutang ka, ti dason nga bulan, magpangutang ka, may interest na mo. Di mo bayaran ko lang kay basi man wildo kami ni sa sa basi sa pitsa 15 basi masulduhan kami pag-abot sang Nobyembre 15 wala gyapon, Nobyembre 30 wala gyapon, ngutang ka naman liwat. Igo ka masulduhan Disyembre, inga pusan sa Disyembre, lubong ka sa utang, lubong ka sa interest, no? Ang pamangkot naton dira amo ni nga ang way ni sila masulduhan, sa malawig nga binulan nga way sila masulduhan. Ang dason nga pamangkot, sinong nagpasalig ni sila? Nga ubra lang kamo da. Kaya ang iban bala ang problema, bisan wa isang sa report nga nabato naton, ang iban sini nga mga JOs da, bisan wa isang appointment, maubra sila. Kay may nagapasalig sila. Now sinuning nagapasalig si sila. No, nga kung wa sila sa sweldo, ang pamangkuton ta sinuni nagpasalig sa imo abi butan tayo isa ka JO ay sa sweldo, ang pamangkot sa iya sino iyang nagpasalig sa imo nga ubra ka lang da kay maswelduhan ka gid ti karon kay wala sweldo, sino ang sukton sina? Kung wala budget ang syudad karon, sino ang sukton sina? Sinong kadalaganan sa mga JO ni kundi ang nagpasalig sa ila? Ang siling tabla nga inang mga baskugan man da sa syudad, no? Baskugan sa syudad. Pero tiho, although nga may report kay na si Action Dale Salazar, may report kay na si Action Dale Salazar nga 90% na suno sa kay city administrator o sa city administrator nga 90% na ang nasulduan sa mga JOs. Pero ang pamangkot, pila ka bulan ang insuldo sa JOs, kay 3 ka bulan ni ilobra until December, pila ka bulan ang kuan sa ila, pila ka bulan ang nasweldo sa ila, pilang nabaton nila. Siling ni Action Dale kay nasa yang report, 25 ako 90% na sa mga JOs ang nasweldohan. 90% sang 90% sang masiling kita 3,500 ka mga JOs, magsiling kita nga 90% ang nasulduhan, ti ang 10% sinada mga 350 pa, but silingon ang unang way masulduhan, 350 pa ang way masulduhan. Ang pamangkot pagid, ining nasulduhan nga 90%, pila ka bulan ang ilang nga nabaton, pila ka bulan ang nabaton sining nga mga JOs, basi kung isam lang ka bulan, o basi duwam lang ka bulan, nga nag-ubra sila 3 ka bulan, ti san naman kayo, mangkakas gani sang mga JOs ang siyudad sang Bacolod 800 ang apektado dira. Now sino ni akron ang 800 ni nga madula makakas sa trabaho, sino ni sila, ano ang pagdetermine? May ara sila kuno nga evaluation nga ginapatigayon, ginapatigayon nga evaluation, pero ang pamangkot na ara na da sila man sa siyudad maka-JO ka lang da. Kung may backer ka ginatawag mo, di ba? Kung may backer ka ginatawag, maka-JO ka na. But silingon, ining naga-back up ni sa imo, bakod man na siya. Ti karon, 800 ang kakason. May report ako nga nabaton gani 800 ang kakason sa mga JO. Sino ni ang ilang mga backer? Sino ni naga-back up ni sila? Sino ni nagapasalig sila? Ano karon ang mga reaksyon sining madulaan sang trabaho? Madulaan sang trabaho, although madulaan ka trabaho. May problema kay wala man sweldo, May mga lahog-lahog gani kuno nga sang chimpo kuno ni Mayor Bing, may mga JO nga wala nga ubra, ginaswelduhan. Subong kuno ya, may mga JO nga nagaobra pero wala ginaswelduhan, So nang ligad ko no, may ara nga wala nagaobra, may sweldo. Subong niya, may obra, wala sweldo. Ang kinalain ti change mo, no?
So change mo na siya. Pero kidding aside, nagabatyag kita sa sitwasyon siyang sining mga job orders naton nga nagatrabaho dira. Manchimpo eleksyon, baka-baka ni sila mo. Ining siguraduhon ta kamo ya. Ining ara nga mga GO da. Nagbaka-baka na sa simpo eleksyon mo. Hoping nga pag nagdaog si Mayor Albi Benitez, ako nagdaog si Benitez, nga makasulod sila trabaho. Amo nang ilang baka-baka. Kaya kung si Bing magdaog, may ara na iya in place nga daan nga mga JO mo. May mga JO na siya nga daan mo. Nga ara iya nagasuporta man sa kay Bing, of course, no? Nagdaog si Albi, kundi nga nag-expect na niya mga JO nga makatrabaho sila, nakasulod man sila tanan, pinasulod sila mo. Amak mo 3,500 ka mga job orders ng ara dira, casuals. 3,500 nakasulod ng halos ang tanan nga suporta, hindi gani tanan matatapan mo. Ang problema, madamo sila ang wala masweldohan. Why masweldohan? Kaya kulang ang budget sa syudad, tuturon tanang bla. Let us be realistic. Nga away masweldohan kay wala sang budget. Pero tinga pinasulod kay may nagapasalig. May nagapasalig amo na nga sige lang sulod nila. May nagapasalig mo. May isa ako ko opisina nga nabalaan mo. Nga kundi ang mga GO ni pagkuha mo na sila pang-assign na sila sa mga naglain-lain nga mga opisina mo. May isa ko opisina na nabalaan niya hindi lang kundi pagbutang kay why na iya spiho. Nya nga ari kamo din na kinadto ko ng mga GO kay ma-report. Nya di na mga appointment. Nya wala sila mga appointment. Nya ti kay hambal ni Amuni ni Tarpulano, ma-report lang kami di. Hindi ti away kamo appointment pa how sure can you be nga maswelduhan kamo. Hindi siya magbaton, hindi ko yung magbaton, hindi lang kamo diya kay basi way maswelduhan, basi maglingin pa ng ulo ko karon. Tiyan mo ning sitwasyon no. Ining 2023, 800 gid sila ang pangkakason. Now sinon sila, I am sure. Ngayon 800 ni nga pangkakason, amo man ni sila ang nagbaka-baka, sang sadtong chimpo sa eleksyon, baka-baka ni sila. Sang kampanya, baka-baka sang panghagad sa ilang pamilya niya, dita mabuto kay tapos niya sigurado ubra ta sa syudad. Hindi amo nang matabo. Hindi amo nang matabo. Kaya nga, wala sang budget ang syudad sang Bacolod. Ang amo lang yung pamangkot dira. Sino ang nagpasulod sa ila? Sino ang nagpasalig sa ila? Nga lang kamo da, ubra lang kamo da. Karon, kay pangkakasun ni sila. Anong matabo? Bantayan nyo ba mga reaksyon? Pag pangkakasin matiin nyo ba mga reaksyon? Baw! Pagkabaka ko, patay-patay ko sa simpo ko kampanya. Gali, kakasun ko ya. Huwag pa ko gani kabaton sa sweldo ko. Basi lang pang kakasun na iban, huwag pa kabaton sa sweldo nila. After 3 months nga nagtrabaho sila, kakasun sila, basi huwag pa na makaubra ang iban. So kung makabaton sa sweldo ang iban da. Kaya man nga, 90% pa lang kuno mo, hambal ni sang city administrator, 90% pa lang. Although nagapadayon pa sila, siguro bagong budget naman dra lang grupang kwao na da. Pero sigurado kamo nga matagaan ni sila. Ining 90% nga ginahambal tani nga na sweldohan na kompletong sweldo nila mo nang gusto ta may baluan. Na kompletong sweldo nila nga 3 months ubra nila 3 months manginhatag sila. Butsilingon kung 3 months magtag 9,900 ang bulan mo. Kulang lang 330,000 kwaon mo ya. Sa 3 ka bulan mo obra, amo ginabalang nabaton sa aton nga mga JOs. Balo kami mga kuan ko mo may mga report ko nga nabaton, although it's not confirmed yet. Pero may mga report ko nga nabaton, BGO ka, isyuhan ka appointment, ubra ka October, November, isyuhan ka appointment sa isa lang ka bulan, pero ang ubra nimo duha ka bulan, pero ang imo appointment isa lang ka bulan. Butsilingon ang batunon mo 10,000 lang sa sulod sa isa ka bulan. Nanong butsilingon sina? Nga ang imo nga sweldo kada bulan tag 5,000 lang. Di ba? Tag 5,000 lang ang imo sweldo sa kada bulan. So amo na siya ang report nga ato nabaton, yet to be confirmed.
Pero kung matuod ina, ti masubo-subo ina. No? Masubo-subo ina sa bahin sa aton mga GOs. Nga ti ang na-allocate dira nga kwarta is 9,900. Ang matunon mo yan, 5,000 lang for the month. Ti, way man ta budget mo. Ubra ka lang na 2 bulan. Ti, ang isa ka bulan mo yan, natupa ya sa voluntarism Burti na gidyang imo yang spirit of voluntarism. Nga maubra kaya nga way sweldo. Or maubra kaya 2 bulan ang sweldo sa imo, isa lang ka bulan. Amin na way pa ko hindi pa na kumpirmado, but if it is true, ti masakit ina sa aton nga JO nga amo malang ni ang ilang palangitan-an tani, no? Baka-baka sila, no? Ti amo na ang aton nga gusto hibaluon bla. Na kompleto ang sweldo sa JO naton when the city administrator says nga 90% na ang nasweldohan, ining 90% ni kompleto. But silingon nabayran gi sila sang binulan nga ginubrahan nila. Amo na nga aton nga ibaluon kay kun matuod din ang report nga aton na baton nga gaubra ka 2 bulan sila ka bulan ginatag sa imo, ti hindi ta na makabig yung 90%. Hindi ta na makabig nga 90% sweldohan na aton mga JOs because kulang ang aton sweldo sa ila. Okay? Kag ining 800 ni nga pangkakason, gin-evaluate kuno ni ang tanan nga mga GOs, naghimo sang evaluation, ti hindi ko hindi kung ano nga sahi sang evaluation ni, no? Ako niya pagtanaw ni pabakod-bakod na mo kung sino may pinakabakod nga backer, amo nang mapabilin da. Of course, magluwas sa pila dira ka mga GOs, may ara gid mga GOs yang kuan gid mo nang kinanglanon gid mo sa ila nga ginaubra. Like for instance sa mga city health dira sa CDRM may ara gid kinanglanon sila. Hindi gid sila makakas kay kinanglanon sila. Pero ini mga GOs siya karon nga ginapang-assign na daya nga kundi opisina, ti babakod-bakod na ni backer. Talawon nyo na kang nag-backing sa inyo kung sino ano kabakod sa ila, no? Basta ang importante is ang akon lang. Kung kakason tagin man sila, kung nakaubra na sila, at least komplituhan nyo lang ang sweldo nga ginahatag sa ila, suno sa ila nga trabaho. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:14. Balik kita mga ka-aksyon sa atong dugang nga pagpangalagad, pagkarapos lamang sila. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God.
Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang ng Arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpur kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiya mo na ginhalay ko sa katulog di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si ma-intra. Ningko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir. Madamo gid salamat sa inyong duha ng mamuna kay Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Malga Diyos magpadayon ng inyong programa kaya hindi lang silyo nagres laparan ng mabuligan ang iban nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag-iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon.
Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginapatyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langgo, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684.
mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Reaction Boy Duran. Manggab ilanda anay kay amigo ko Berne Buen Consejo dira sa may Ibi Magalona, no? Milili Oligo, Ana Sinoro and Dennis Richard Tiboroma, good evening man sa inyo, no? Alex Montesa kay Miss Georgia Gargasiran, no? Kay Luis Villaga Huaringon, sige manggab iman sa pamilya ko sa Talaptap sa La Castillana, sa kay Joy Don Villa. As lang ko tani para sa amon nga supplier da sa liberal kung tani tagaan kami sang pwesto nga pwede kami ka park lapit sa amon dulo. Okay. Doy Arthur, Paul Spot the third, Ma'am Vanessa Mayo, greetings to you and Dr. Matt Mayo sa Minnesota, USA. Eddie Laus, si Veronica Santillan Manukan, maingab iman, no? Sa nag-monitor na sa Facebook, please like, follow, and share kita, ha? Fatima Sales, kag sakay Ace Sonier, Happy New Year man sa imo. Julie Militado Patrimonio, good evening Action Boy, damo ginaintuan way sa admin ni Benitez ang problema ang kapasalig ang kapasalig, no? Sige, sana siling ko na kay na ang si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nag-order, no, sa PhilHealth, no, Philippine Health Insurance Corporation o kung PhilHealth nga i-defer anay ang implementasyon sang increase sa contribution sa mga members. Nga halin sa 4% masaka sa I think 4.5%, no, nga i-defer anay ini hindi anay pagdayunon, no. Ang akong natanaw na kung hindi sa pagdayunon, anong matabo mapiktuhan bala ang benepisyo sa aton nga mga miyembro sang PhilHealth. Ibaloon tayo na upod sa aton bisita karon kagabi si Ma'am Janimhe Halbuna sang PhilHealth. Standby. Online sa firing line. Ma'am, maayong gabi and welcome to this Action Firing Line. This is Action Boy Duran. Mayong gabi, Action Boy. Kaya siyempre mayong gabi man sa tanan ng miyembro nato dira sa Negros Occidental, no? Nagapamatik sa subong gabi. Mayong gabi sa inyo tanan. Yes, mayong gabi, ma'am. Thank you for your time kang ginatag diri sa amon. Now, we understand nga ang ining natalana kung tani nga pag-increase ang contribution sa PhilHealth sa mga members sa PhilHealth gindefer anay, no, as per order from the President himself, no. Ano na gani pila gani subong aton ginasukot sa ila, pila ka percent ang ginasukot nato sa aton mga members? Oo, with the deferment, no, sa aton sining adjustment sa aton sining premium contribution for this year, ang aton minimum premium contribution sa PhilHealth is 400 pesos, no, kada bulan for those nga naga-income 10,000 and below. Okay. Kaya kung latawon nato, no, if we implement the 4.5%, ang aton taning minimum is 450, no, Okay. para sa mga miyembro nato nga naga-income 10,000 and below. But with the deferment, again, ang aton sining premium contribution, magbalik kita, no, sa aton sining schedule last year, no, which is 400 pesos ang minimum kada bulan. At the same time, may araman kita deferment man, no, sa aton sining pag-adjust sa aton sining income ceiling, Action Boy. Kaya sa aton sining lagi nakabutang dapat for the year 2023 ang aton sining ceiling or maximum, no, income bracket is at 90,000 pesos na, no. Pero with the deferment, we will still compute, no, ang maximum is 80,000 pesos. Meaning sila sa mga kautunan naton, sa mga miyembro naton yung nag-income 80,000 and above, no.
sa ang aton sini nga pagasukton still sa ila will be computed at 80,000, so meaning that is 3,200 no kada bulan. Okay. Kung i-implement natin sa 4.5, meaning mas mataas kita siya no, again up to a maximum of 90,000 income bracket. Okay. So amo nang epekto sa aton sini nga deferment. Again, we follow the previous na premium schedule. Again, the minimum is 400 pesos kada bulan and the maximum is 3,200. Now, base sa Universal Healthcare Act nga dapat by 2024 dapat 5% na kita, amo na siya. Tama na siya, Action Boy, no? Oo. Sa aton sini nga Universal Healthcare Law, ang aton sini nga premium rate for next year until 2025 will be computed na siya at 5%. 5% na. Ti deferment man lang ni siya actually mo, no? Deferment man lang siya base next year Yes. gulpihon kami sang 5%. So amo na siguro matayan natin, Action Boy, no, kung ano ang matabo naman as we implement the Universal Healthcare Law. Siyempre, ang aton sining affiliate is simply an implementing agency, no, sa sining lagi. So we follow kung ano man ang nakasulat sila sa aton sining lagi. So what is good right now with the pronouncement ng aton sining presidente, we defer, no, sa aton sining pag-adjust. Let's see kung anong matabo next year. But again, tama ang ginhambal nimo, sa aton sining lagi nakabutang by 2024 we will be computing the premium contributions ng aton sining mga miyembro at 5% already sa inyo sining basic monthly income. Okay. Before ko magkadto sa pinaka ng pamangkot ko gid, mamangkot lang ko anay kay ma'am kay ining let's say 10,000 ka ang imong 10,000 below ka. So gina-compute sa imong balayran mo is 4%, that's 400 Yes. pesos. Yes. Kung 80,000 ka naman, that's 3,200 pesos. Di ba? Gabari ang balayran sang aton nga mga members depende sa ilang income. Ang pamangkot ko is ang benepisyo lain man sa ila sa dalagko gabayad, lain man sa ining minimum. Ang ato niya beneficyo, sir, ano na siya, no, sa rarama, equitable siya. Tandaan nato ang aton sining affiliate is a social health insurance. So, meaning sila, may ala kitang konsepto, kung sa diin, ang mga kauturan natin na pigado, nagabulig, no, nagasubsidize ang mga miyembro natin na may kasarang. Kag ang mga katigulangan, syempre, ginasubsidize na sa mga patanon, kag syempre, ang nagamasakit, ang nagabulig man, amo ang mga wala yung nagamasakit. So, in terms of the benefits, sa rarama na siya, no, Pareho. Pareho siya. But syempre, ang atong premium contribution, nakabase siya sa kapasidad, no, sa individual para sa iya sining contribution sa PhilHealth. Okay, so daw charity work gali ni mga dagko sildo. Yes. Forced charity work. Bayanihan kita, bayanihan concept. Bayanihan ni sa gali, no, nga tundako ka sildo, ti dako man i-contribute mo da, pero kung mag-abot sa benepisyo, pareho lang tatanan. Tama na, sir. Sige. Okay. Now, with the deferment sang aton nga increase sa contribution, may maapektuhan nga benepisyo sinimo. Okay, I understand pag butang sini sang increase. I understand siguro nga may mga increase man sa benepisyo, di ba? So may may maapektuhan nga benepisyo sa aton mga members. Tama na siya, Action Boy, no? Siyempre, kung nakuha ang ato sila nga pondo, mas madamo, kag mas mapasangkad pagid nato ng ato sila nga benepisyo nga ginhatag sa ato sila mga miyembro. Pero ang garantiya sa ato sila nga lagi nagahambal na kung ano ang available na benepisyo, na gina-avail na naton sa subong sa PhilHealth, hindi na siya madula, kag hindi man na siya naton mabuhinan. So kung ano ang mga benepisyo nga ginahatag na subong kag pwede ma-avail sa ato sila mga miyembro sa PhilHealth, ina siya padayon naton nga ikahatag Action Boy. So meaning, may benepisyo kita gihapon kung sila ma-confine sa aton mga accredited facilities. Siyempre, may benepisyo man kita for outpatient care, no? Isa na din ang aton sining primary care benefit under konsulta. So, ang konsulta naton, padayon ina naton nga ikahatag gihapon sa aton sining mga miyembro. Kag ang gidugang ko na lang sa subong nagpagwang aton sining affiliate sang advisory, kung sa diin automatic, no, nga igarinyo nato ng aton sining mga accredited ka konsulta providers, hindi siya para masiguro naton nga
padayon ang paghatag sa aton sini nga konsultasyon, ang aton laboratories, kag drugs and medicines sa aton sini mga miyembro nga nag-avail sa serbisyo sa aton consulta providers. So ang requirement lang dira mag-submit lang sila Action Boys ang letter of intent, no? Kag gilayon naton nga proseso ang ila sini nga renewal sa ila sini nga accreditation. Kag ang nami pag Action Boy kina-waive, no, wala na sila sa pagbabayaran pang accreditation. So again, amo nang pasalig sa aton sini nga pilas nga ang aton consulta benefit padayon gihapon nga ma-avail sa aton sini nga mga miyembro sa aton sini nga accredited providers. Ang pag-intindi ko pag ma'am nga sa sining pag-increase nato sa contribution, may mga bag-o nga benepisyo kung tani nga implement ang PhilHealth? Actually, no, ang aton sini nga PhilHealth padayon nga nagatihon sang mga benepisyo kag mga pakete, no, para nga makabuli kita kag kumbaga relevant ang aton sini nga benepisyo sa aton sini nga mga miyembro. Ang yara sa pipeline naton actually ang mga dugang or pag-expand sa aton sini nga benepisyo for catastrophic conditions. So may ara kita benepisyo abi Action Boy nga para sa mga life-threatening, no, pag catastrophic conditions. So isa na sila ang pag-expand naton sang sinanga coverage. Also, kung matandaan naton sa nagliligid nga tuig sa panahon sa pandemya, ang aton sini nga coverage for hemodialysis nag-expand na, no, from 90 sessions nahimo na siya 144 sessions, and we've been doing that for the past 3 years already. So sa sini nga tuig nagbalik siya sa 90 sessions. So bantayan naman naton kung magapagawa naman ang aton sini nga opisina sang expansion, no, up to 144 sessions. Kaya nakita naton isa ini ka benepisyo Action Boy nga madamo na sa mga miyembro naton ang nag-avail, no. Kag syempre kung i-expand din naton ang aton sini nga dialysis sessions, mas madamo ang miyembro naton ang aton sini nga mabuligan. Kay kung taon naton mag 3 sessions siya of dialysis in each week, i-expand nato to 144 again ang aton sila benepisyo ang iya sila nga entire session for the year ma-cover gid. So amo nang isa sa bantayan naton kung ang expansion sa aton sila nga hemodialysis coverage. But for now, nagabalik kita sa session. Nga anyway, pwede pa man magamit sa aton sila mga miyembro, no, kay nag-umpisa pa man lang ang ila sila nga ang counting naton this January naman na session nila. In effect, ang maapektuhan ang mga bag-o tani nga benepisyo. Maapektuhan gid siya sang deferment sang payment, increase sa payment. Sa subong wala pa kita nakapagwa sa mga dugang, no, nga mga benepisyo. So bantayan lang na naton Action Boy, pero syempre ginalantaw naton nga sa panahon gid example, no, sa pandemya, no, kung matandaan naton wala makita nag-adjust ang aton sining premium contribution starting 2020 and 2021, no, yara lang kita gihapon sa 3%. However, ang aton sining PhilHealth nagpagwa sa benepisyo para sa COVID, no. So ang aton yang opisina ang tinutuyog gid is mag-respond gid, no, sa pagkinahanglanon sa aton sining mga miyembro. So despite sa aton sining deferment man, no, sa premium adjustment for during the time of pandemic in 2020, still ang aton sining PhilHealth was able to develop, no, sa pakete para sa COVID-19. So ang amo nang garantiya sa aton sining lain, no, nga padayon naton nga ika-improve kag ika-enhance sa aton sining mga benepisyo. Isa guro kapag bantayan nila ang aton sining comprehensive outpatient benefit package. Ay kay ini siya nakasulat pa ni sa lain nato, no, nga kinahanglan ng aton sining PhilHealth maghatag sa isa ka komprehensibo nga outpatient benefit package that would include, no, even mga outpatient drugs and emergency services. So amo man ang ginadihon sa aton sining opisina. So sa mga update siguro Action Boy, no, para sa aton sining mga benepisyo sa PhilHealth, mapagwa man kita, no, sa nagakaiko nga advisory, no, kag syempre sa imo man pulig mapaalipton man naton sa aton mga miyembro dira sa Negros Occidental. But ang gina-assure yun, subong sa aton sining nga talatapan, despite nga nag-defer kita sa aton sining implementation, no, sa aton sining 4.5 nga premium rate for our premium contribution ang aton benepisyo sa PhilHealth na gina-enjoy na sa subong, hindi na siya madula, no, kag hindi man na siya mabuhinan. Okay, sige. May isa lang ko katopiko wala nga concern. Kay before may ara mga report bala nga may mga hospital bala sa diri sa Western Visayas. Hindi lang ko mag-mention na lang specifically nga daw hindi na sila mag-cater sa mga PhilHealth nga patients, no? May mga hospital di bala may amo na ma'am nareglo na to. Yes, no, ang aton sining PhilHealth, no, padayon nga
makigangot sa aton sining mga hospitals para masiguro naton nga accessible, no, available ang aton sining nga serbisyo para sa aton sining mga miyembro. Kag yes, Action Boy, resolved na kung ano man ang mga isyu nga ina. That's why ang aton sining mga miyembro padayon man nga nag-avail sa aton sining mga benepisyo sa aton sining mga accredited facilities. And we are happy to announce na as of last year naton nga accomplishment report, we were able to accredit 100% man sa aton sining mga facilities sa aton diri sa Western Visayas. Tiga mayan na sa nga balita, no? Ining sa free, ani ba sa mga PWDs naton bala? Kundi automatic daw i-cover na sila libre nga sa ang PhilHealth. Ara na, open na siya kay may ara nga nag-question gisa nga nagkadto sila kuno wala pang registration para sa mga PWDs, pero open na siya. Yeah, so may kita na nga pulisa, no, para sa aton sining mga persons with disability under sa aton sining nga lagi dapat ang tanan naton ng mga PWDs mangin automatic na member naton sa PhilHealth kag dira ginapasadig man nga dapat wala man sila pagbayaran ng premium contribution. Ang pag-obrahon ng action buhay sa aton sining mga PWDs ang magparehistro sa aton sining Philippine Registry, no, for persons with disability. Ni ara na sila nga do registry, no, listahan sa tanan ng mga PWDs. So dira sila magpalista, Action Boy, kag once nga ara na nadaila pangalan sa aton sining registry for persons with disability, ina siya nagasulod man sa database naton sa PhilHealth. Kag once nga makita na naton nga registered sila sa dira nga system, gina-match na siya nato, no, with the current system that we have. Kag syempre tagaan naton sa nagakaigo nga membership, no, or registration ng aton sining mga persons with disability. So once nga nahatagan na naton sila sa ila sining registration sa aton sa PhilHealth, ina sila, Action Boy, wala sa pagbabayaran nga premium contribution sa aton sa PhilHealth. Okay? So mo isa ka pamaagi, no, dapat magparehistro sila sa aton nga PRPWD or Philippine Registry of Persons with Disability. So makipag-angot lang sila sa ila sining PIDAW, no, sa concerned PWD office sa ila sini mismo nga lugar. Okay? Ang isa ka mekanismo pagit para masiguro naton nga ang mga PWDs naton may ara git ang coverage, no, sa aton sa PhilHealth kag in the event na ma-confine sila or ma-admit sila, makagamit sila sa benepisyo, pwede na sila, Action Boy, actually proseso sa ila registration sa aton, magpangayo lang sila sa low certificate, no, or financial assessment sa aton sini nga mga social welfare officer, no, sa concerned LGU man, with the certificate of indigency amo nang igisubmit nila sa aton sa PhilHealth kag i-enroll man sila naton as indirect contributor natin sa PhilHealth. Again, wala man na sila pagbayaran. Okay. So either any of the mechanisms na din-mention ko, pwede nila maubra para nga masiguro natin nga ang tanan natin na PWDs mo cover na natin sa programa. Going back sa sining pagpasaka sa contribution, like sa SSS, kundi may ara man sila nga increase sa contribution, pero sa pagpatag sa SSS nga this will be shouldered by the employer, no, sa SSS. How about sa PhilHealth, ano niya, sino mo shoulder sa increase ni? Yes, para sa aton nga employed sector members, ang katunga sila iga-shoulder man sa aton sila nga employer. Ato nga. No? Kaya ang aton sila nga pagbayad sa premium contribution sa PhilHealth, kung ikaw ay empleyado sa gobyerno o sa pribado mga talatapan, for example, no, ang minimum naton 400 pesos, Action Boy. So ang ikaltason lang niya sa imo sila nga sweldo is half lang, no, 200 contribution na 200 lang. Okay? Ang katunga pagbayaran na sa imo sila nga employer. So meaning kung mag-adjust man kita sa premium schedule naton or premium contribution naton, may ara na share ang aton sila nga employer. So ang katunga sa increase naton or adjustment pag-shoulderon man sa aton sila nga employer. Ang guwa sinanda 225 na. Na kung let's say for example 450 ang minimum naton, 225 ang kaltason sa sweldo sa empleyado, ang 225 bayaran sa employer. So ang gindugang lang kumbaga sa iya sini nga remittance sa PhilHealth is 25 pesos kada bulan, no, sa part sa aton sini nga empleyado. But again, with the deferment, balik kita sa 400 pesos lang. So 200 lang dapat ang kaltason sa sweldo sa aton nga empleyado kada bulan. Okay. So Ma'am Halbuna, salamat gid for your time, ha. I think na clear naton ina nga mga issues nga mga bagay kag we are glad, no, nga
mga aton nga presidente pa-defer sining aton nga contribution kay balo ka naman sa sitwasyon mo sa ekonomiya, no? I think na batyagan man sa presidente, no? So salamat gid ma'am for your time again, no? Yes, madamo man salamat Action Boy sa tinuon kag more power sa imo programa. Good evening. Good evening. Okay, sige. Si Ma'am Janimhe Halbuna sa PhilHealth, no? So amo na siya, ha? Ano mangyapon ang benepisyo nga yatag sa PhilHealth. Although nga kuya gapati ko gyapon ining mga bag-o kung tani ni bilang mga benepisyo para sa mga PhilHealth members, mapiktuhan gini saya because of the deferment sa pagpasaka sa contribution sa mga miyembro, no? So may kuan gini saya. Diri ko lang gali kinabalaan gali mo nga abi ikaw bi aksyonan kiting sweldo mo di mga 80 man ay mo contribution gali 3,000 na ti ako ya kay ti daw kuan mo lang kuya daw tagsam nang ko di bla daw 400 lang ya ako ni contribution pareho lang ta benepisyo guling nga duha, kung kinanglan naton benepisyo sa PhilHealth pareho lang ta gali benepisyo nga duha 3,000 ang imo ginabayad akon 400 lang pareho lang ta gyapon ma-avail nga benepisyo halin sa PhilHealth kay ang iya sinigali nga daw konsepto is daw bayanihan nga style bla nga ti kung nadako ka, hatag ka da para makabulig sa tanan. So palariho ang benepisyo bisan ano pa kadako imo nga contribution, no? Ang bantayan ta sini next year kay ti dapat according to the Universal Healthcare Act by 2024 dapat ang contribution ara na sa 5%. So tan-aw naton kay basi gin-defer bala mo. Why ni siya gin cancel? Why ni siya gin dula? Kundi gin defer lang but silingon gin hold lang anay. Ti base pag-implement sini base ibla 5% na ang pag-implement sini. But anyway, pasalig man sa PhilHealth through Ma'am Halbuna nga PhilHealth is trying its best, no? Nga makahimo sang mga packages, ang mga pakete da nga makabenepisyo sa mga miyembro sang PhilHealth. Online sa firing line. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:48. Balikay kita mga ka-aksyon sa aton nga pagpangalagad pagkatapos lamang sa importante nga mga pahibalo. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo diri sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission diri na. We hope someday makabalik kita diri kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo diri sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Sa mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata man naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo
kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Action Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission. Kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Action Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang purok kalubihan dos sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amuli nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, pasalamat natin sa LTO nga ginatag sa amon hatag sang medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos nga salamat nito nga yung patigayon ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radio Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Sa liwat no nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan Dos. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay kung sa iyang mga kaupod ng mga opisyalis kag sa tanan nga mga doktor nga karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri sa liwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi na paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kudaw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka maluoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Lumagya ka na klase sa matay! Lumagya ka! Action Radio Philippines Standard Time, las 7:56.
Balik kita sa aton nga pagpangalaga diri sa Action Firing Line. Maayong gabi ilang danay no sa aton naga-monitor iya sa Facebook. Dali lang. Sa naga-monitor dira sa Facebook maayong gabi no. Kaya please like, follow and share lang kita. Dira kay Chris Alik dira maayong gabi. Sa live sa Purok 4 Manauban, Linawon, Kawayan, tamyaw niya lang family Larombe kag family Alik no. Martin Aliling, sige, si Kagawad Imbong Jocampo, samtang nagapanyapon, naga-monitor, yes. Rochelle Evangelista, good evening mandira sa imo, kay Torco Jongko, kag kay Jean Ignacio, Pudsipuldo, kuno na kag si Orega, sa Purok, Paglaom, Tabao, no? Kag, sino pa? Sa niya sa 4.5% sa PhilHealth Premium Contribution, Sir Boy, exempted na dirang ato mga senior citizens. Ang mga senior citizens daw libre na sila sa PhilHealth, no? So bisa nano na da nga mga extension, mga nano nga mga increase na sa contribution, exempted na yan, no? Free na yan ato mga senior citizens as I understand, no? Sige. Sa mga volunteers, self-employed, basta self-employed ka kaging mabayad kaya PhilHealth muna imo blayran sa or volunteers tayo pagbayad mo PhilHealth kay volunteer ka may bayad mo takon mo si Alex. So sa kay Scout Ranger sa Binalbagan, Ray Flores Baryoga, good evening man. Binong 70 good evening kano ka kay Sir Scout Ranger. Sino si Sir Scout Ranger man? Pilton Lipura, maayong gabi man. Kag Rizal Balsimo, maayong gabi man dira sa imo. Okay? Action Radio Philippine Standard Time, las 7:58. Dali lang kita na may isa lang ko ka talakayon bulang issue. Ining mga ka-action kundi dumduman ninyo sang I think sang January 1. Pag sang New Year gito bala, na-canceled ang mga flights sa eroplano, di ba? Na-cancelar to ang mga flights sa eroplano, may mga delays, pero labang idya cancellation. Amak mo nga lapit 300 ka mga flights mo. Ang na-cancel, international kag domestic flights, ang na-cancel kay tungod sang ang airspace nag-shutdown. Buti lang nakahanginan ang kawaan, nag-shutdown ang airspace kay tungod ato sang power supply outage, no? Kung power supply glitch, may glitch sa power supply. So, na-cancel ang halos 300 ka mga flights sang eroplano, domestic and international flights. Ang pamangkot karon diri amo ni. Okay man ang aton nga Senado, si Senadora Grace Poe nagpanawagan sang investigasyon sa sining power supply glitch kay nagtuga resulta sang pagkanselar sang madamo nga flight. Samak mo mga aksyon mga 65,000 mo ang apektado nga mga pasahero. Ang akong diri ginatanaw mo ni may mga OFW kita nga schedule nila flight for that day nga maubag ang ila kontrata malakat na to kag mag-ubra dito sa ibang nga pungsod. Te karon kay na-cancel ang flight. Te anong matabo sila kontrata to? Tagaan-ayhan sila sa ginatawag naton nga konsiderasyon sang ilang nga mga employers dito sa abroad nga sa kontrata ninyo nga amo nang adlaw dapat na start ka na sa imo ubra. Why kaya dito kay na-cancel yan ang mga flights diri ho? Ti anong matabo ni sa mga OFW nga wala iya maka-flight? Kag ang kontrata nila nga sa amo na iya nga pizza or amo na nga adlaw or sa masunod abing adlaw masugod na ang ilang obra butan tabi nag-flight sila ang ilang schedule sa flight pizza 1 siya ang ilang kontrata masugod sa Enero 2. Ti dapat kundi uno lupad sila. Ti tulog sila pagkadason adlaw kadto na sila sa ilang employer. Ti karon kay wala flight, kansilado. Way pagani kung mabalik sa normal I don't know kung nagbalik na sa normal ang operation. Hindi lang niya sila nga dason adlaw maka flight ka naman. Kundi nga pila pa ni kadlaw ya kag makalupad ka naman kadto to ya sa imong obra.
basi wala hindi sila pagtagaan consideration sa ilang employers kag ang gigastuhan nila, para nga makakuha sang employer dito sa abroad, basi mabutang sa kanugon lang, mabutang sa nada. Ti ano ni karon sila. Now may ara nga mga congressman naton kasiling na dapat ining naapektuhan nga mga pasahero sa eroplano, dapat ikuan ni sila, may compensation sila. Ugaling, hambal ni DOTR Secretary Jaime Bautista, so far wala sang legal basis para nga mahatagan sang compensation ang mga tao, ang mga pasahero nga naapektuhan sang cancellation sa mga flights. Why sang legal basis? Pero tunan pa man nila, pero ang inisyal nga pahayag, nga daw wala sang legal basis para hatagan compensation ang ining mga naapektuhan nga mga pasahero. Now, ako yati siling ko, ariglohon na nila, may total, may kuan man, may Senate inquiry man nga patigayunon, no? Para mabalaan gid nano to. Nano natabo nga ang may power supply out glitch, nga ang may shutdown sang airspace. Singko ate imbestigahon na sang Senado, no? Ang ina nga bagay. Nagtumar ko sini interes mga kaaksyon, bangod sining nagaguluha sa Facebook balasubong, nga ka-trending naman sa ila, amot nakita nyo na yung aksyon na nagaguluha sa Facebook, nga may mga bangko nga nagproblema ang mga depositors. May mga depositors nga ang ilang mga bank account may mga deduction. May mga deduction sa ilang bank account. May ara nga tag 4,000, may tag 17,000 nga mabuhin sa ilang bank account. Ang primero nga explanation sa ila nga mga mga deductions nga na kuan nimo abi na nahimo nimo ang transaksyon before nga subong lang na reflect. Ang pamangkot is pag atong nagtransaksyon ka, let's say nag-withdraw ka. Nag-withdraw ka mo na abi sang December, nag-withdraw ka 4,000. May real-time deduction na sa mo nga pag-withdraw mo buhi na sa dayon, real-time deduction. Insikita buhi na. Now, pagkadabot din nga mga inadlaw sang Enero, may buhin ka naman nga 4,000. But silingon, nag-double deduction. Nagproblema na sa plaka bangko. Specifically, ang iyasang BPI. No? May nakita naman ko kilala ko gid mismo. BDO man yang iya bangko, natingala man siya nga may deduction sa iya nga bank account. Sa kwarta niya sa bangko. Nagakabalaka karon ang mga depositors. Okay? Ina-glitch na naman sa system nila na sa mga mga balo ka naman subong do ka modern na bala, do ka high-tech na bala kayo. Pero may mga glitch nga ginatawag. Ining glitch ni ng mga kung something is wrong bala with the system, no? So may glitch na naman. Daw na nagtumara ko sang kabalaka sini mga ka-aksyon kasi lingko sino ang nagahimo sini, sino ang kabangdanan sini sang mga glitch ni, power glitch, internet connection glitch, systems glitch, sino ni? Nga ang mahimo matabo ini. Hindi ba lang purti ning kon sa technology pa, purti ang kuan purti ang mga security measures dira, mga security mga safety nets na ang ginahimo nga may amo nagakatabo is basi hindi ko basi gamo ang akon nga do ka advance man guro sa akon nga paminsaron bra basi ma-create ini sang chaos bila kadlaw basi may somebody bla nga lain niyang tuyo diri sa Pilipinas kag nagahimo sang sining nga mga bagay kabangdanan mo silang kabangdanan sa sining nga mga nagkatabo nga mga glitches which would later on ma-create bala sang chaos diri sa Pilipinas. Siguro sa
investigasyon sa Senado, malambutan man ni sa guro mo. Nano ni ang power supply glitch ni nga ginatawag, nga natabo ni siya in spite of the safety nets, in spite of the security measures nila, nga ang may amon ni ka katabo, may ara pagit sagad, nga na basiblas lang ko may nag-manipulate pa sinadabla nga para mag-create sang chaos bla diri sa pungsod dablaw, may ginapon maminsar kung isang lingko basi bla kon ang pungsod Pilipinas bla ma-create sila chaos para makasinulod sila blao, para nga kami masulod timida kay kami bahala kami mga tatlong sina sa mga glitches na kay nga isipab la bangko isipab la kwarta mo ya gulpi lang mayo akong bangko kay pinakataas bilin sa bangko uro may 500 may 700 ang bangko ko malokati ko di gamon diri sa stasyon kuan kami mo ng ATM kami mo ang amon diri nga sweldo gagi sa ATM mo ti amon diya pagkaabot na yan, pagkasulod na yan sa bangko sa ATM withdraw na dayon mo may na may mabilin na 300 500 guro no so hindi kablaya makulbaan niya pero how about ining aton nga mga kaaksyon nga damo sila yasang pundo sa bangko pareho kay action and defensor nga damo ya pundo sa bangko problema ka na ya makuan ka bla matumar ka kabalaka bla nga ay nano niyang kwarta ko daw gabuhin sa iya nga daw ay mako-withdraw gabuhin sa iya i-check yung mga kaaksyon na inyong mga bank account kay kadamo na sang nakakatabo kadamo na sang nakakatabo nga nagabuhin yang ilang nga deposito although nga siling sang bangko ginapasaling man sang bangko like for instance ang BPI nga ikuan nila na i-correct nila no pero hindi ta na madula mo nga mabatsyag gidya sang kabalaka ang depositor mo di ba hindi na madula nga makabalaka ka gidya nga ay gagabuhin ang kwarta mo abi butang ta nagbuhin ang kwarta may lang kung nagbuhin lang lain ko maubos lain ko maubos kag kinanglanon mo bla yung ma-withdraw ka na withdrawon bla ti kung gisa ining mga corrections ni mga corrections ni ginihimo sang bangko kung gisa ga take time para sa mo lawig pang chimpo kag ma-correct nila bla ti ko na how about karon kung kinanglanon mo na how about kung kinanglanon mo na karon ti kundi ka ikaw yang nagproblema imo kwarta ito ikaw pa nagproblema ang go esa na da imo na kwarta ikaw pa nagproblema ang imo kwarta daw ginasalig-saligan mo nga ay problema may kwarta sa bangko anytime maka-withdraw lang ko to ya ti pag withdraw mo ya karon kuhay na kay ni amo na nagabuhin saya ti ano na lang na karon ti amo na ang akon nga punto ang punto ko diri is this power supply glitch nakaapekto sa mga flights ng eroplano okay sundan sang ning social platform glitch nakaapekto sa mabangko ay nano ni karon sino ning nakabalo sang amos ni sino nakabalo sang system ni nga kakatabo ni sa Pilipinas sino ang nagahimo ni sino ang ining mga glitches ni kabati naman ka muna, di ba? May mga hackers, may mga amuna siya, no? May mga pang-hack, amuna siya, tilay na amuna siya. Pero iniya glitches ni siya. Nga nag-differensya ganyang system mo. With all the safety nets, with all the security protocols, dira, makangkon pa isang glitches siya ang ibong system o power supply, social media platforms. May amo pa na iya. Sino ni? Kaganong tuyos ni? Orang pamangkot is may ara bala nga who's trying to create chaos diri sa aton sa pungsod Pilipinas. It's a cause of concern, no? I hope no ining investigation sang Senado lambot sa amos ning nang mabalaan gid bala kun bala ining mga glitches ni kwan siya ng
kulang ang aton nga security measures, ang safety nets naton. Kag kun bala may somebody nga create sining mga glitches ni para nga maka-create sang chaos. Why ko ga sila nga daw ginapahog ta kamo, pero ti uga katabo we should be aware, no? So from subong ni ako I'm sure i-check ko subong akon nga bank account. Daw hindi magiging problema, guro kay daw sa last ko to nga natandaan to, daw 400 naman to bilhin mo. Kung ibuhin pa nila ila na laya, no? Kung ibuhinan pa na nilaya, bisan 200 lang, ila na laya. Daw hindi gid lang sakit sakon, pero about ining mga lagko sa deposito. About ining lagko sa mga deposito, ano ni sila ya? So, bantayan to ni bala ko nano gini. Kag basi may ara pagid nga mag-glitches sa iban pagid basi may mga glitches pagid nga matabo, which would create anxiety sa aton sini nga mga kaaksyon. Las 8:12, Action Radio Philippine Standard Time. Mabalik ako, balanta ning mga clearing operations, di ba? Nga perti ang reklamo gid sa aton mga vendors. Nga ba way naging kamiya sang amon nga makitaan sang amon pangadlaw-adlaw nga kinanglanon. Balikan ta na karon, istoryahan ta pagkatapos lang sang dugang naton diri nga mga pahibalo. This portion is Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa lokal pumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom, for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radio Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radio Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sang dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan Dos sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa
atipan sang akon mga tao. So again, mayong aga kag madamog ini. Salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang yan sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, nagpasalamat ni sa LTO ng ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos. Nagpasalamat nito nga yung patigayan ng inyong activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña, nagpasalamat din sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan Dos. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga kaupod ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amon diri. Sa liwat may aga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba di ka? Agay ka maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Nagmagyak ka na klase sa babae! Nagmagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang, pero tiga isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo.
nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung start ng start? Gusto ko pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man kamo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko po buot nga mo pirme para nga kag ma-pray kamo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sang imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Gupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyunan, kagi pang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison. Action Radio Philippines Standard Time, las 8:23 kita mga ka-aksyon. Mayong gabi ilang daanay sa mga nagamonitorya sa Facebook. Si Eileen Gravino Nombres, mayong gabi na sa imo. Si Billy Albay, Miss Georgia Gargasiran, Marilo Travilla Catino, si Miss Georgia, may punto gid ang views mo regarding sa mga glitches. Kaya daw duda kay sila lang mana sa sulod sa nakabalos ng system o gani man. Juvie Munares, Remia Datuon Suson, Arnel Gonzales. Okay, si Arnel classmate ko na yan be. Check ko bigang iya nga profile kuha na be kung classmate kami ni classmate ko si Arnel, kami classmate ko Arnel Gonzales yan eh. Anyway, no, sa ibang dira nga nag-monitor sa Facebook, maayong gabi sa inyo ha. Sige. I-check ko na yung mga ka-aksyon ang report ni Aksyon Jan Diaz. Mga balita naton nga natipon gikan sa provincial capital. Standby. Provincial Capital Reports. Aksyon Jan, maayong gabi. Wala pa. Pag sinyas mo nabi ko no okay na ako wala pa no. Sakay Rona Rida Trava maayong gabi man dira sa inyo no. Dira sa may Valladolid no. Kag sa akon mga classmates man sa batch 81 la maayong gabi sa inyo. Ma-meet naman kami ni pila sa mga classmates namon buwas sa kay migo ko da Paul Andrew Hochico no. Ipang-invite mo sa sumong gabi galing iti lang alang kita blaw no. Anyway, kabay pang kuha na telefon ta buwas we will meet again tomorrow no. Okay, sige, check ko na si Action Jan Diaz. Action Jan, maayong gabi. Maayong gabi Action na buhay, maayong gabi sa papalang ng mga action na nagbabalik na no, sa pagpangalaga at pagtrabaho sa Negros Occidental Governor Bong Lacson matapos naman ang isang holiday break pinagaluan
ngunit sa ang nagbiya gikan sa Pusod Pilipinas, nagpadulong sa ibang pungsod, sa siya nagselebrar sa Paskwa, subong man sa bagong tuig. Hingin na kaina ni Governor Bong Lacson matapos ang misa nga iya abing ginatambungan sa mismo sa social hall sang provincial capital, naghatag ng Action Boys ang mensahe no sa iya dira nga mga empleyado subong man sa pila ka mga department heads. Kaya ang una ginasapol ang mga department heads no dito sa area sang provincial capital. Actually ang portion diri sang iya nga mensahe Action Boys nakabutang diri nga iya diri ginpabutsat no ang mga plano sang capital provincial, labi na ining plano nila nga pagtukod lasang Negros Occidental Dock Water Project. Iya diri ni Lacson dako kinatsansa nga madayon ini kay ini mga isa sa mga prioridad sang iyang administrasyon para sa 2023. So diri kay Lacson ining Dock Water Project. Action Boy? Go ahead, Jan. Go ahead. Ining water project sa iya, dako ning mga benepisyo sa mga Negrense, subong man sa mga Bacolod noon. Ginit lang niya ang term nga Bacolod City, kaya according to kay Lacson, ini mas makainganyo bala sa mga investors nga mag-invest mismo sa ning water project. Kasunod sa iya, nang isa ka public-private partnership na kaangay sang set up diri mismo sa may Bacolod City. So, tiyambal diri ni Lacson nga wala lapot siya natin maka-earn gidi, no? Sang dako man ang provincial capital kung madayon ang inima mismo nga proyekto. Kaya wala lapot ko diri sa water project, isa man diri ni Lacson Boy kapag tutukan ining bamboo industry. Kaya para sa safe water project naman ini siya. So, diri ni Lacson, damo na yung mga LGU, nagapabot siya nga gusto nila mangin bamboo capital sa probinsya. Wala labot siya na Bamboo Capital sang? Bamboo Capital sang province of Negros Occidental. Ang? Damo na nga mga LGU. Ang presentar ba Lacson Boy nga basi kung pwede sila himuon sila nga Bamboo Capital ilabi na akong napasanyog pagiging bamboo industry diri sa Negros Occidental. Wala labot siya dira isa man diri niya kakin na palayat nga ipursu subong sang sininga 2023 ang barangay-based nutrition program na tinutuyo nga ma-address ang undernutrition, malnutrition, overnutrition, kag ibang pagit nga mga problema sa gutom diri mismo sa may Negros Occidental. Munang balagan ni diri nga dapat gid magbinilugay ang publiko kay ginahimo diri sa tanan sang gobyerno probinsal ang masarangan. Actually, iya diri gin palayat nga magkapatigayon sa repurposing kag maximizing sang assets ng probinsya subong man ang ibang ka mga livelihood and projects and resources pagdiri sa province ila i-maximize kini Action Boy. Gin palayag diri nga for 2022 nagdako kali ang income no, dako ang income sang probinsya kun sa iba nila nga mga assets ng paghambalan. For example, sunod diri sa iya ang Economic Enterprise Development Department nag-overperform sa nga tuig. Kay ang cyber center kunong target na nanilatan ng income is around 15 million pero na-surpass nila. Ang target subong yara na sa 99 million. So almost 500% in Action Boy ang gina-increase no? From their target nga 15 million. To be exact, it's 99,595,000. Ang Mambucal Catering naman, tiyang baladri ni Gov Lacson uli, naging man na nabukas ang Mambucal for accommodation. Pero for catering, ang ilang target, yun ang income is 15 million. Pero ang ilang revenue is ara sa 20 million pesos. Ang Ayala Rentals naman, na-surpass na nilang target na 15 million kay sunod diri sa kay Gov Lacson bagod sang collective or sang collection efficiency sa probinsya, naglambot sa 51 million pesos ang ila diri nga income. Amo na nga gipabugali diri nga ang Provincial Treasury Office ginkilala sa Department of Finance Region 6 sa Regional Association of Treasurers and Assessors bilang top 1 sa bilog nga Region 6 no. Kag ang year-end growth look in locally sourced Action Boy revenue for tikataas man yara sa 83.68 ang growth rate. Ang Economic Enterprise Collection Efficiency ara man sa 245.57% Action Boy.
Kaya matukay na akin palayag diri ni Gov Lacson Jan? nga mga yes. Mabalik ko sa ning bulk water project. Paano nga may province may amo na kay wala man sang water district ang province? Ano hindi ko makuha ang konsepto sina. Actually, Action Boy, gipamangkot man naton kay na si Gov Lacson sa kung ano ang mangin guidelines sila diri kay kundi ini patukod. Sunod sa iya, wala pa gyud nila na plastar ang plano kung sa diin ini sa ibutang kag kung ano diri ang mangin source abi kag kung sa diin sa makatutok Action Boy. Kay by July pa gyud masugod ang bidding sang gusto nga magplastar ang plano para sa Negros Occidental Bulk Water Project. Pero according sa iya, may mga investors na. So ang guwa sinada ang ining bulk water project dito economic enterprise naman isa sa province? Yes, do something amo sina. Okay. Sila makuha kinansa. Bale ang butiningon nga mangita sila source sa mga sang bulk water para nga daw ibaligya guro sa mga water district for instance ang Basiwad, no? So, amo sila matabo. Kay makandak man sila gyapon Action Boy bidding mo. So, by July mabidding man sila gyapon pa sa Negros Occidental Bulk Water Supply Project. So, most likely do sila ang facilitator, sila ang ma-earn sa income, sila mangita Action Boy, pero private sector ang madumala sini. Okay, sige, go. Do amo na siya ang situation sa Negros Occidental. Pero ang bali diri party gyapon ang Bacolod. Di wala kita kabalo ko sa diin nga bahin dra no malakip ang Bacolod Action Boy. Yaring kabahin sang statement kay ina no ni Gov Lacson sa Gimparigayon after sang mass sa provincial capital. Wait na get na. Pega action na boy. We will be sending our lifting trainers to Australia so that we can choose Australian accredited workforce. By July, we will start our bidding for the Negros Occidental Bulk Water Supply Project. We will also push forward the development of our bamboo industry for our state water project. Several LGUs have shown serious intent to be the bamboo capital of the province. Also, we will fully pursue our barangay-based nutrition program to comprehensively address undernutrition, malnutrition, overnutrition, and stunting in the province. The one-stop shop of PEMA will be operational early this year to facilitate the efficient processing of quarry permits. This streamlined process will translate to lower price of construction aggregates as we prepare for the construction and infrastructure boom of the province. These are just some of the plans we have for this year, in addition to our already established program under our Avance Negrente Development Agenda. To Vice Governor Jeffrey Ferrer, the Sangguniang Panlalawigan, our department, division, and office heads, and to the entire provincial government of Negros Occidental, thank you for your consistency and commitment to service. We have raised last year's challenges in order that this year and the other years to follow will be more fruitful than the past. Action ba mo na ang kabay sa statement ni Governor Lacson sa iyang pagatubang kay natin empleyado sa Kapitolyo Provincial. Sa titamo mo siya sa maging pang-report sa gid kangay sa mga awards sa province kang iya direction by panugyan man no sa mga empleyado kag opisyalis sa Kapitolyo Provincial. Sa iban pagid nga balita at kay Action Boy regarding naman yung sa lakas ng panahon, Gov Lacson sa Provincial Incident Management Team o kung PINC ang nagtihon kag nagpapanawag na sa isa ko operation plan para sa throw of low pressure area. Ang matabo sa diri do amo isang standard operating procedure kung SOP na pagkasundon sa nakalain-laing nga local government unit ilabi na kung naginanunso na ang department or ang pag-asa na may ang low pressure area. So kalakip Direction Boy sa mga features sa ng operation plan among una gid ang mga preventive measures nga imuon nila kay kalakip sa advisory na ini
ang mga listahan sa mga flood-prone areas diri sa Negros Occidental nga dapat tutukan sa isa ka LGU. Kadua sila Action Boy, amo ni ang ipatuman nila ng mga health and safety protocols sa mga evacuation centers. Kaya sunod diri kay Dr. Zephyr Gerard Calian, ang head ng PDMPD, dapat gitandaan sa publiko nga sa gihapon yara kita sa pandemya and base sa guidelines nga ginapamanaog sa head office kay sa pila ka mga departamento o kontratapan abis ang gobyerno na lakit with gihapon Action Boy ining health and safety protocol. Pero ambag rin ni iyan ining offline nga ini mangin standard na ini sa and take effect yun sa today kay kaina lang kitikintamahan ni Governor Bong Lacson. So at least nga na sila nga daan sa guidelines sa kung ano pala ang mangin kaundan sining offline listo sa tag-ulan nga magagsirilyan giya sa LGU sa tiyon sa maulanon nga panahon kag kung mayara sa ginanunson na nga mga low pressure area diri sa pungsod at Pilipinas Action Boy. Sige. Salamat, Action Jan. Yato sa balita gikan sa Kapitulo Provincial ang Action ni Action Jan Diaz una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:37. Alang-alang paguro ang aton sini masunod nga tawgan, no? Kay gusto ko tani i-discuss ni Bla. Ining clearing operations nga ginapatigayon sang City Legal Office sang siyudad sa Bacolod. Sang kahapon I think adlaw gimpatigayon ang clearing operations dira sa may Libertad Public Market. Kag daw medyo may mga resistance to jutay ang aton nga mga vendors dira. Actually daw medyo tensionado ang ining clearing operations sa City Legal Office, no? Pero munang siling ko bala nga ang siyudad sa Bacolod dapat naga-move forward kita no? Dapat nagaupod kita sa mga development. Let us move forward. Kag we cannot move forward if we have these things nga daw masling naton balang halin sa unang ina-practice na sigihon ta lang, no? Naintindihan naton ang blatyagon sa aton mga vendors nga ti palangabuyan na nila pero may mga lugar kita iyang masiling bla naton kung sa English mo lang beyond the commerce of man, no? But silingon ang dalan is beyond the commerce of man. Hindi niya manegosyohan sa tao ang dalan. Mo gani na nga beyond the commerce of man siya ang ginatawag naton ang dalan. Hindi na siya manegosyohan. Now kung madugay na kita dra nga ara daga negosyo, nag-abot ang chimpo nga here is an administration nga desidido iya nga ipatuman ang clearing operation nga ini mga dala naton way na sang may nagabaligya, then way ta sang may mahimo dira kay hindi man na siya manegosyohan ang dalan mo, di ba? Siguro ang punto lang sa aton mga vendors man, in fairness man sa ila, nga gin istorya anay sila bla or gin meeting anay sila para nga makaplastaranay no? Di daw na ang natabo sa to medyo nakibot lang guro ang mga vendors nga gulpi lang nag-abot ng City Legal Office enforcement team kag gin panghawanan sila, gin pahalin sila sa ilada ang mga pwesto, no? On the other hand, in fairness naman sa City Legal Enforcement Team, dugay naman isa mo ang ining dapat timuon bala, dapat tinluan ni mga dalan, dugay naman isa mo, no? So dapat ani aware na niya ang aton nga mga vendors. Naintindihan naton nga pangabuyan yun na, pero dalan na ya, dalan ina siya nga hindi pwede negosyohan, no? So damo naman nga tinuig nga naka-benepisyo kamo sa nadira, napabayaan lang kamo. Now here comes the administration which is bent on implementing the law. Kasuguan na siya no? Nga hindi na siya pagnegosyohan. So nami pagid kun makadialog niya ang mga vendors dira with our city officials, especially kay Mayor Benitez nga galing kay YD sa Subong ato sa China, makadialog kag lambot kita bala sa agreement kang natawag naton
which would be beneficial to both parties. Ang muna importante, tanida mo, istoryahan para nga makalambot kita sa kasaktanan nga ang tanan makabenepisyo. No? Dali lang, mabalik ako kay may mga importante pa ko din nga mga obligasyon. Mabalik ako pagkatapos lamang sir. Blue Turn Plus. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen, kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Babatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Pagsuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanunggo nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan,
personal man o kun pamilya. Hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen, kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga traffic para traffic to or nag-transit dito sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad,
iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala kag mahatagan hustisya ang wala sang sala ang tanan dapat alalangay lang timbangan sang katarungan mabatian kada hapon pagkatapos ng drama mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala kag mahatagan hustisya ang wala sang sala ang tanan dapat alalangay lang timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang
ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya pinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod, ang mga continuous rains ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang. Ni Action Art Tayhupon. Ang inyo dire agad, Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio.